88.7 K5 News FM, championing the lives of the Filipino. D3 Bio with Visio. Ako si Ana. Before problema ako gidang ako na regular nga regla. Kisa agalabot gid 3 ka bulan bla. Sang pagtumarkos sang D3 Bio baw okay gidang resulta subong normal na gid. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may Visio. Ang Visio yung may D3. Mga butika. DTX 500. Pasami ka bala nagaugdas, kapoy sa trabaho, kag stress adlaw-adlaw. Ini ang kabagdanan sa matasi nga pagdingula kalaman ang abyan. Mag DTX 500 ka kaysa DTX 500. Ang stress malikawan, pagkaburingon malimtan. DTX 500. DTX 500. Ang pag-inom kag pagmanigarilyo sa lawas ang hindi maayo. Dapat adlaw-adlaw protektado. Mag DTX 500. Aga, udto, kagabi. DTX 500. Ang pangpawi kag super detox mo. DTX 500. D3 Bio. Ako si Lito, isa ka mason na diagnose na may balatian sa atay. Nabatian ko kaging testingan ang D3 Bio. Nagbalik na sa normal ang atay ko. Salamat sa D3 Bio. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may Visio. Ang Visio yung may D3. Mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Mundo Tausas. Madamo na sang kape na tilawan. Apang lain gid ang DTX Coffee Mix magluwas nga manami ang sabor. Nagkupos na ako nubag nga tiil. Pati akong arthritis wala na magbalik. DTX Coffee Mix. Mabaka sa mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Rina. Permi lang hulong akong ulo. Sang nagtesting man ako. DTX Coffee Mix. Panami gid sang pamatjag. Nadula na ang hulong sang akong ulo. Salamat gid DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mabaka sa mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Sali si Jake, ang una yan, niwang-niwang sa akin. Wala gid ko gana magkaon. Kag sagay lang ko ubo, hilana. Insulayan ko pag no, ang Mighty C. Kag 1 capsule, 3 times. After 1 week, namin gid ang akong nga pamilya. Salamat sa Mighty C. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Ako si Milagro, may ara ko ulcer. Hindi gid ko makakaon sang sakto, permi lang ko gasuka. Ginpainom ko sang Mighty C sang akon mama, buntag kagabi. Subong nagnami na akon pamatya, aktibo gid katama. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Sporebiotics, ang best friend sa mga kababaihan. Sporebiotics, gina-maintain ang pH level sa feminine area. Sporebiotics, ginatap na ang fungi nga nagatugas ang fungal infection kag UTI sa mga babayi. Confident ka sa Klinika Sporebiotics. Kabalik-balik sa CR, kinadayariya. Mag-Sporebiotics. Gatap na sa bacterial infection na nagatugas ang diarrhea. Sa Sporebiotics, sasig ang alibyo. Mag-Klinika Sporebiotics na. Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa kang Eurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahalit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin. Kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang ating kabataan, i-Memory Advanced na yan. Memory Advanced Syrup. Mabakat sa mga butika. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Uy. Good news! Good news! Sarang na mo makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Yari ang mga masunod nga schedule sang consultation sa Pasay City Branch. Kada Lunes kag Huwebes, alas 9 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa Salvacion Street Corner, A. Panes Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasay City. Sa Kalinog Branch, kada Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes kag Domingo, alas 8 sa aga hasta alas 5 sang hapon sa Costmart Kalinog. Sa Miagao Branch, kada Domingo kag Martes, alas 9 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa Orbe Street, Baybay Norte, Miagao. Kag sa Iloilo City, kada Lunes, Martes, Miyerkules kag Biyernes, alas 8 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa E. Lopez Street sa kilid sang Robinson's Haro. Ikaayong lawas halungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Ladies and gentlemen, please welcome Tatay Diggs, ang presidente ng bansang ayaw sa mabaho at maitim na kilikili. When I say stop, stop nyo yan. Ayaw na ayaw ko yung may putok. Lalo na ito mang kilikili. Ano yan? Alkitran? Kaya kung ako sa inyo, kumamit ng Klinika Deo Fresh. Makakasiguro kayo dito mawawala ang baho ng kilikili nyo at mawawala ang pangingitim ng underarm.
Clinica Dio Fresh para tanggalin ang mabahong amoy ng kilikili mo. Para manatili itong malinis, para hindi mangingitim ang kilikili mo. Clinica Dio Fresh. Kaya subukan ninyo. Clinica Dio Fresh. Dio Roll On. Feel fresh and clean all day long. Clinica Dio Fresh. Clinica Dio Fresh. Available now. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM Iloilo. Alas 6:11 na sang aga. Pilipinas, maayong aga. Welcome na sa Sunday 500 o kon Sunday Morning Newscast. Domingo nga adlaw, Desyembre 15. Tuig 2024. Mga ka-K5, sarang kita mabatian sa 88.7 sa inyo tag sa Kabaga FM dial. Makitaan ka mabatian, makita worldwide, pinagi sa aton official Facebook page, ang K5 News FM Iloilo 88.7. Kami ang inyo tagbalita. Ako ang inyo alagad. Ako si ka-K5, Kim Montaño Caluyo. Kaka ko naman si ka-K5, Aaron Refollo. Kag sa aton nga mga headlines, ang ginadulong sang kaluwan sang DTX 500. Uno sang antioxidant materials nga nagabulig sa paghatag sang proteksyon sa DNA gikan sa oxidative damage. Himo manini sa ang palayakag ni sugarcane para sa mga may diabetes, liver kag kidney problem. Magtumar na sang DTX 500 mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Kag malapit nga butika sa inyo lugar. Lito na kita sa aton sini Top Story of the Day. Top Story of the Day. Top Story. Sa aton nga mga headlines, sa Top Story of the Day, PhilHealth, ginpanginwala nga para sa Christmas party. Ang budget nga 138 million pesos. Kag sa ato naman nagapanguna nga headline sa Balitang Lokal. Balitang Lokal. Balitang Lokal. Sa aton Balitang Lokal, mangunguma, gintadtad sang labo patay sa banwa sang Lemery, Iloilo. Mandatory evacuation sa mga residente nga sakop sang 6-kilometer expanded danger zone. Hugot nga ginapatuman suno sa OCD6. Lito naman kita sa ato nagapanguna nga Balitang Regional. Balitang Regional. Balitang Regional. Grade 12 student nga nagpadulong o nagselebrar sang Christmas party. Patay matapos maaksidente sa syudad sang Bacolod. Sa ato naman nagapanguna nga headline sa Balitang National. Balitang National. Balitang National.
Sa balitang national, findings ang Quadcom, gindisenyo, agod nga gubon ang mag-amay nga Duterte. Suno kay Salvador Panelo. PhilHealth nagalaom nga ma-review ang zero subsidy para sa 2025. Sa ato naman, balitang international. Balitang international. Sa aton headline sa balitang international, Parliament sang South Korea nagboto agod niya impeach si Presidente Yoon Suk-yeol. Sa ila naman kita sa aton sini balitang negosyo. Balitang negosyo. Kag sa aton balitang negosyo, presyo sang gasolina kag diesel ginatanaw nga magasaka naman sa masunod nga simana. Sa aton headlines sa balitang sports. Balitang sports. Pilipinas nagnobo ang FIFA ranking. Kag sa ato naman headlines sa balitang entertainment. Balitang entertainment. Bana ni Rufa May Quinto ginkumpirmar nga bulagay na sila sang aktres. Kag sa ato naman balitang extra special. Balitang extra special. Mag-asawa nga nagpakasal kang nag-divorce sang 12 ka beses sa sulod sang 43 ka tuig ginaimbestigaran. Kag ang ato naman nga mga headlines ang ginadulong sa inyo sang kaluwan sa mga produkto de kalidad ni Dr. Emil Itangoy, ang MyTC, DTX 500, DTX Coffee Mix, Spore Biotics, Prebio Coffee, ang Healthy Coffee, ang oko ng Creamy Coffee ni Dr. Emil Itangoy. Dito na kita sa detalye sang aton mga balita. Sa ilo kita sa aton balitang o kon top story of the day. Top story of the day. Top story of the day. Sa aton nga top story of the day, ginpanginwala sang Philippine Health Insurance Corporation o kon PhilHealth na nagpainini sang malapit 138 million pesos para sa ilang Christmas party. Suno kay Health Finance Policy Policy Sector Senior Vice President Dr. Israel Francis Pargas na ang nasambit nga pondo ang parna sa bilog nga tuig kag sa nationwide commemoration sang ika-30th nga anniversary sa 2025. Patag pa ni Pargas nga nadesisyonan sang ahensya nga himuon ini nga whole year celebration sa 2025 bangod ang Pebrero ang ginakabig nga National Health Insurance Program Month. Dito naman kita sa ato nagapanguna nga balitang lokal. Balitang lokal. Sa aton balitang lokal, patay ang mangunguma nga si Ney Parcon, 52 anyos, ang gintadtadlabo sa barangay Umio, Lemery, Iloilo, alas 11:10 ng gabi, Desyembre 14. Suro kay PIA kon Police Staff Sergeant Randy Magno, ang investigador sang Lemery Municipal Police Station, nga halin sa proper sang barangay ang biktima, kag pauli na kuntani isang natabo ang insidente. Base sa ila investigasyon, nga rabatian sang anak sang biktima ang tingog sang iyamay nga nagapangayo sang bulig. Natukiban na lamang sang iya mga anak nga may pilas na sa likod. Kung sa likod sang liog, ulo, panga, kag nawala nga botkon ang biktima. Tugas ang paglabo. Sa pagpangusisa naman sa mga kapulisan, naglakat pa ang biktima sa ginabanta 50 metros pakadto sa ilabalay, kag posible nga ginbantayan ini sang sospek kag ginlabo. Ginhingagaw padala sa malapit nga ospital ang biktima, apang gideklarar ini nga dead on arrival o kon DOA.
Kag-angot pa diri, wala matumod ang suspect pero mayara naman sila sang person of interest. Kag na-establish pa sa karon kung ano gid man bala ang motibo sa paglabo patay sa biktima. Nagpanawagan ang Iloilo City Police Office sa idalom sang pagpamuno ni ICPO Director Police Colonel Kim P. Ligada ang publikong magpabilin nga vigilante kag security conscious kasunod sa nagahilapit nga holiday season. Nagpasaligman ang talatapan sang ICPO sa publiko sang mas ginpasangkad nga police visibility kag round the clock patrols sa mga critical areas lakip na diri ang mga ginalauman nga mga major events. Kaya na lamang sa opening of lights sa Iloilo Provincial Capital kag Calle Real Night Market sa Iloilo City Government. Subong man ang pamukaw para sa Dinagyang Festival 2025. Nagpanugyan man ang ICPO sa publiko nga magdoble halong ilabi na sa pagbantay sa ilang personal nga kagamitan sa posible sa pagluntad sa mga insidente ilabi na ang pagpangawat. Sa dugang balitang lokal, hugot sa karon nga ganapatuman sa concerned agencies kag local government units sa LGUs ang mandatory evacuation sa mga residente nga nagatinira sa area nga sakop sang 6-kilometer expanded danger zone o kon EDC halin sa crater sang Mount Canlaon. Base sa Office of the Civil Defense o kon OCD Region 6, ang sakop sining ang mga kabarangayan sa La Castellana, San Carlos City, Negros Occidental kag Canlaon City. Nagahingyo naman ang nasambit nga talatapan ukon nga opisina sang kooperasyon agud masiguro ang safety sang tanan. Nagapadayon naman ang pagmonitor sa aktibidad sang Mount Canlaon. Nagdangat na sa 11.3 milyon pesos nga balor sa buligikan sa Department of Social Welfare and Development Office o kon ng DSWD. Kaupod ang mga local government unit kag non-government organization sa mga apektado sa paglupok sa Mount Canlaon sa Negros. Base sa pinakauling nga report sa DSWD-6, yara sa kapin 17,000 ka mga individual ang apektado kag yara sa masobra 3,600 ka pamilya ang yara sa evacuation center. Samtangin pasigurado man sa DSW6 nga mayara sila sa bastante nga food and non-food items nga naka-standby sa ila warehouse nga salang ibulig sa mga apektado. Sa kabugusan yara na sa 129 million pesos ang naka-standby nga balor sang food and non-food items sa DSW6. Sa dugang balitang lokal, genbisita ni Police Regional Office akan PRO6 Regional Director Brigadier General Jack Wangki ang Mount Canlaon Incident Command Post sa Bago City, Negros Occidental. Ini kasunod sang explosive eruption sang bulkan Canlaon sa December 9. Personal nga gin-check ni Wangki ang sitwasyon sa mga apektado nga lugar kag nagtambong ini sa coordinating agencies. Kaupod ang iban nga ahensya kag lakip sa ginbisita sini ang Provincial Incident Command Post nga ginapangunahan ni Director Donato Sermeno II, ang Regional Director sang Office of the Civil Defense o kon OCD-18 sa Negros Island Region. Naistoryahan naman sang duwa ka Regional Director amo ang pagpanghanda o kon prepared na sang tanan nga mga tropa sa pagresponde sa sa paglupok sang bulkan in kaso nga maglupok iniliwat. Samtang nakikita naman si Wangki kag kay La Castellana Mayor Almi Romayla Ginicor maghilimutan agod nga i-assess ang sitwasyon sa nasambit nga banwa. Nagsumpa na sa First Kagawad Ruby Galliano subong adlaw bilang pa-acting punong barangay sa Barangay San Isidro, Haro. Ini matapos ginsuspend si punong barangay Ronela Wanesa matapos nagpangatubang inisang kaso sa paglapas ng government procurement law. Magapungko naman si Galliano bilang punong barangay sa nasambit ka barangay sang Siyam Kabulan. Ginsumpa naman ni Galliano o kung ginpasumpa naman si Galliano ni Iloilo City Mayor Jerry P. Treñas. Sa dugang balitang lokal,
Ginpahanugutan sang Iloilo City Government ang mga fruit vendors sang Iloilo Terminal Market nga makabaligya sa higad sang dalan subong nga holiday season. Ini base sa ginpagwa nga executive order kon EO number 165 ni Mayor Jerry P. Treñas. Base pa sa EO, pahanugutan ang mga fruit vendors nga magbaligya sa mga designated nga lugar sumugod sa December 14. Kon kahapon, tubtob sa December 31. Lakip sa mga lugar nga ila pagabaligyaan amo ang sidewalks sa Mabini kag De Leon Street sa city proper. Yan na sa 14 ka mga banwa sa probinsya sang Iloilo ang nakitaan sa clustering of cases sa dengue. Inangin kumpirma ni Iloilo Provincial Health Office Head Dr. Maria Socorro Quinyon sa interview sa K5 News FM Iloilo. Suno sa doktor, ang 14 ka mga banwa ang ginbugusan sa 30 tanan ka mga kabaranggayan nga hugot sa karon nga ginamonitor sang ilang nga opisina. Dugang pa ni Quinyon nga padayon ang pagpahanomdom sa mga pumuloy sa probinsya nga ipabilid ang matinlo ang palibot agod nga malikawan ang nasambit nga balatian. Samtang, malit payo naman nga ginbaton sa mga kwalipikado nga barangay health workers kag BNS ang Pavia, Santa Barbara, New Lucena, Leganes kag Saraga ang 5,000 pesos sa kada isa nga financial assistance. Ang pagpanghatag sang honorarium ang isa ka pamaagi sa pagkilala kag paghatag importansya sa pagpangabudlay sa mga BHW kag BNS sa mga programa sa ikaayong lawas, partikular na bilang frontliner sa health promotion, healthcare services kag community organizer halin sa immunization, family planning kag sa nalain-lain nga programa sang Iloilo Provincial Health Office kag Department of Health kag DOH ilabi na sa nutrisyon. Ginabi-abi na sa Iloilo State University of Fisheries Science and Technology ang super 3,000 ka mga atleta, coaches kag officials nga delegado sa Regional State Colleges and University Athletic Association 2024. Nagabot na ang mga delegado halin sa 3 sitanan ka State University sa Western Visayas. Humanin sa Disyembre 13, Biyernes kadlaw. Ginpasigurado naman ni Dr. Edmer Bernardo, chairperson sa RCUAE, Secretariat yang host school ang preparado na sa logistics, technical accommodation, pati na ang security measures. Naibaluan ng opening ceremony ang ipatigayon buwas Disyembre 15 sa Tamasak Arena, Sambarot, Nuevo, Iloilo. Magatakop naman ang nasambit kahidampang sa Disyembre 20. Sa dugang balitang lokal, nagdangat sa 8.2 million pesos ang balor sang shabu nga na-confiscate sa isa kadlaw nga operasyon sa Western Visayas. Sa data sang Police Regional Office sa PRO6, nga 13 ka mga operasyon ang napatigayon humalin alas 6:09 sang aga December 10, tubtob alas 5:59 sang aga December 11. Yara naman sa 1,206 ang kabugaton sa mga shabu. O kon 1.2 kilogram ang kabugaton sang shabu nga nakumpiskara. Sa riin 19 ka sospek ang naaresto. Narasambit nga numero sa mga naaresto, 4 ang high-value individuals, kag 15 ang street-level individuals, kag nahibaluan nga 12 ang naaresto sa Negros Occidental, 6 sa syudad sang Iloilo, kag isa naman sa Bacolod City. Nakuhaan sang 238,000 pesos kabalor sa ginapatian illegal nga droga ang isa ka mangunguma sa drug bypass operation sa Barangay Sook, Arevalo, Iloilo City. Ang subject kamo si alias Peryong, 48 anyos, kag residente sa Barangay Santa Rita, Oton. Sunod kay Police Captain Vinci Dicen, officer in charge sa Iloilo City Police Station 6, nga nabaklan si Peryong sang isa ka plastic sang suspected sabu gamit ang 2,500 bilang bypass money. Nakuhaan ni sa nga nabagid ka mga plastic sang ginapatian illegal nga droga kag nagabugat sa 35 gramos.
Kaso naman yung paglapas sa Republic Act 9165 o kon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang ginapangatubang ni Peryong. Sa ilo naman kita sa ato nagapanguna nga balitang regional. Balitang regional. Sa balitang regional, atay ang isa ka grade 12 student nga nagasakay sa motorsiklo matapos mabungguan sang isa ka dump truck sa dalan sang Lacson, Barangay Mandalagan, Syudad sang Bacolod. Base sa report sang Traffic Investigation Team sang Bacolod City Police Office sa BCPO, madasig ang pagpadalagan sang truck, rason nga na side sweep ang motorsiklo gabi sang Biyernes, Desyembre 13. Suro kay Police Major Ramil Sarona, tagpamuno sang Traffic Investigation Team sang BCPO. Tatlo ka mga estudyante ang sakay sang motorsiklo. Unsiriin, nagtabog ang mga ini nga nagresulta sa kamatayon sang 17 anyos nga yara sa pinakalikod sang motorsiklo. Gindala pa sa ospital ang tatlo, apang gindeklarar naman nga dead on arrival ang 17 anyos. Dugang pa ni Police Major Sarona, mapauli na ang mga estudyante halin sa Christmas party sa ila eskwelahan. Kunsiriin, ginaaligar nga nakainom sang magkahulubog nga ilimnon ang mga ini. Magluwas padri, wala man sang suksok nga helmet ang tatlo. Sang nagluntad ang aksidente. Nagsungka ang duwa ka na miyembro sa New People's Army o kon NPA ang sa estasyon o kon sa estasyon sang Kaburisan sa Panwasang Tapas. Wala na ginhingadlan pa ang duwa ka na miyembro para sa ilang seguridad. Ginpahayag mga miyembro sang Squad 2 Gabon Platon KR Panay sa idalom sa pagpamuno ni Francisco Baluis alias Katonyeng sang tuig 2021 tub 2022. Ang nasambit ka ni rebelde nagapabilin sa kustodiya sa Tapas Police Station para sa nagakaigo nga disposisyon. Sa ilo naman kita sa ato nagapanguna nga balitang nasyonal. Balitang nasyonal. Balitang nasyonal. Sa balitang nasyonal, ginpakamalaot ni Anay Chief Presidential Legal Counsel Salvador Panelo ang findings sang investigasyon sang Quad Committee o kon Quadcom sang Kamara de Representantes angot sa War on Drugs sang nakaligad nga administrasyon. Suro kay Panelo, ang hearing sang Quadcom ang lunsay pamulitika. Sariin iya gindugang nga gindisenyo iniya agud nga gubon si Anay Presidente Rodrigo Roa Duterte kag ang bata sini nga si Vice President Sara Duterte agud nga makakasini sa 2028 presidential race. Ginpagwa ni Panelo ang among statement matapos ginpahayag ni Quadcom Vice Chairperson kag Antipolo Representative Romeo Acop nga ang conclusion sa investigasyon sa House Joint Panel nga si Anay President Duterte ang sentro sang criminal syndicate sa diin involved ni o kon imbolbado sa illegal drug trade kag iban pa nga mga krimen. Nagala amang PhilHealth Insurance Corporation o kon PhilHealth nga iga-review ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang desisyon sa wala paghatag ng subsidy sa ahensya sa tuig 2025 sa di nagpasalig ini nga may bastante ini nga pundo para sa mga benepisyaryo sini. Ginako ni Dr. Israel Francis Pargas, Senior Vice President sa Health Finance Policy Sector, nga nakibot sila sa among nga desisyon. Pahayag pa, o kon pahayag ni Pargas nga ang subsidy ang ginapunduhan sa mga sources kangay sang sin taxes kag support premium payments para sa indirect contributors. Matandaan nga nagugat ang desisyon nga ikat ang subsidy sa ahensya pangod sa 600 million pesos ka reserve funds sini nga ginbuyagyag ni Senate Finance Committee Chairperson Grace Poe sa ginhiwat nga bicameral conference bicameral conference committee meeting para sa 2025 General Appropriations Bill. Sa piyak nga bahin, nag-alokar ang Department of Social Welfare and Development akan DSWD sang masobra 2 billion pesos
nga pondo agod ibulig sa mga nangin apektado sang paglupok sang bulkan kanlaon sa isla sang Negros. Suro kay DSWD Assistant Secretary for Disaster Response Management Group nga si Irene Dumlao, ang nasambitan nga resources ang ginabugusan sang 92.2 million nga standby funds sa central kag regional offices. Masobra 1.1 billion pesos nga family food packs kag masobra 891 million pesos para sa non-food kag additional food items. Sa karon nakahatag na sang masobra 14.7 million pesos nga humanitarian assistance ang DSWD sa mga apektado nga residente. Nahibaluan nga ang paglupok sang bulkan ang nakaapekto sa masobra na 10,000 o kon napulo kalibo nga pamilya o kon 42,000 ka mga individual sa 25 ka kabarangayan sa Region 6 kag Region 7. Maga-deploy sang masobra 41,000 ka mga police officers sa bugos nga pungsod sang Philippine National Police bilang kabayan sang ligtas pasukan deployment plan para sa simbang gabi 2024 o kon misa di Gallo. Sunod kay PNP spokesperson Brigadier General Jean Fajardo nga nakalatag na sa mga area sa mga pulis kung sa diin ginalauman ang pagdagsa sang tao. Gindugan pa sini o kung gindugan pa sini nga 40,000 ka mga police personnel ang igasay na god nga masigurado ang seguridad sa publiko sa sunod sang samkadlaw sa simbang gabi nga magasugod sa Disyembre 16 kag magatakop sa Christmas Eve. Sa ilo naman kita sa ato nagapanguna nga balitang international. Balitang international. Sa balita sa luwas ang pungsod, nagboto ang parliament sang South Korea nga i-impeach si President Yoon Suk-yeol kasunod sang pagdeklarar sini sang martial law sa nasambitan nga pungsod sang December 3. Yara sa 204 ka mga mamalidha ang nagboto pabor sa impeachment ni Yoon. 85 ang nagpamalabag samtang 3 naman ang nag-abstain. Kag 8 naman ang invalid ballots. Nahibaluan nga si Yoon ang ikaduwa nga conservative president nga na-impeach sa South Korea sa rin tuig 2017 sanggin pahalin sa opisina si Park Geun-hye. Sa idalam sang konstitusyon, magtindog bilang acting president si Prime Minister Han Duck-soo nga gina-appoint ni Yoon. Pagpananglitan mapahalin sa pwesto si Yoon, mahimo nga magpatigayon sang isa ka snap election. Nagpanindugan si US President-elect Donald Trump nga plano sila nga maggamit sa mga soldado sa pagpa-deport sa mga illegal migrants nga nakasunod sa Estados Unidos. Sunod kay Trump, kabase sa layis ng US, mahimo nga makagamit sa mga soldado sa maximum level sang deportation. Apang butang man sa layi nga hindi mahimo nga magamit sa US military, tubtob hindi ini aprobado sa US Congress. Matandaan nga ginpahayag ni Trump ka iya palayaso ng mga illegal migrants o illegal immigrants pagbalik sini sa White House. Sa ilo naman kita sa aton nagapanguna nga balitang negosyo. Balitang negosyo. Sa ato naman balitang negosyo, ginalantaw nga magasaka ang presyo sang gasolina kag diesel sa masunod nga semana. Base sa pagbanta sa mga taga-industriya, santo sa international trading, sa nakaligad nga 4 ka adlaw, ginalauman ang magkatuhay nga paghulag sa presyo sa mga produktong petrolyo. Yari ang ginatanaw nga igahulag sa mga produktong petrolyo. Ang gasolina, posible nga magsaka sang 15 tubtob 45 sentimos kada litro. Kag ang diesel, ang ginabanta magasaka sang 10 sa tubtob 40 sentimos sa kada litro. Samtang ang kerosene naman, ang mahimo magnubo sang 20 tubtob 30 sentimos sa kada litro. Sa aton foreign exchange rate update mga ka-K5, ang US dollar ang may baylong 58 pesos and 67 centavos. Ang euro ang may baylong 61 pesos and 62 centavos.
Ang British Pound, ang may baylo nga 74 pesos and 8 centavos. Ang Indian Rupee, ang may baylo nga 69 centavos. Ang Australian Dollar, ang may baylo nga 37 pesos and 32 centavos. Ang Canadian Dollar, ang may baylo nga 41 pesos and 21 centavos. Ang Singaporean Dollar, ang may baylo nga 43 pesos and 51 centavos. Ang Swiss franc, ang may baylo nga 65 pesos and 72 centavos. Ang Malaysian Ringgit, ang may baylo nga 13 pesos and 18 centavos. Ang Japanese Yen, ang may baylo nga 38 centavos. Samtang, ang Bahraini Dinar, ang may baylo nga 156 pesos and 5 centavos. Ang Brazilian Real, ang may baylo nga 9 pesos and 70 centavos. Ang Bruneian Dollar, ang may baylo nga 43 pesos and 51 centavos. Ang Chinese Yuan Renminbi, ang may baylo nga 8 pesos and 6 centavos. Ang Emirati Dirham, ang may baylo nga 15 pesos and 97 centavos. Ang Hong Kong Dollar, ang may baylo nga 7 pesos and 54 centavos. Ang Indonesian Rupiah, ang may baylo nga 0.003 centavos. Ang Iranian Rial, ang may baylo nga 0.001 centavos. Ang Israeli Shekel, ang may baylo nga 16 pesos and 28 centavos. Ang Kuwaiti Dinar, ang may baylo nga 190 pesos and 20 centavos. Ang Qatari Riyal, ang may baylo nga 16 pesos and 12 centavos. Ang Saudi Arabian Riyal, ang may baylo nga 15 pesos and 64 centavos. Ang Taiwan New Dollar, ang may baylo nga 1 peso and 80 centavos. Ang Thai Baht, ang may baylo nga 1 peso and 72 centavos. Saylo naman kita sa ato nagapanguna nga Balitang Sports. Balitang Sports. Nagnubo sa ika-41 nga pwesto ang Pilipinas sa pinakauli nga desisyon sa FIFA Women's World Rankings. Inibangod sang nakaligad nga rankings sa ika-39 ang World Rankings sa Pilipinas. Isa sa nanging rason ang nasambit nga pagnubo sang ila rankings sa mga magkatuhay nga resulta sa FIFA window sa nakaligad nga Oktobre. Ang Pilipinas man ang ikapito nga ranked team sa Asia kung rin pangwalo ang Japan, ika-7 ang Korea DPR, ika-15 ang Australia, ika-17 ang China, ika-20 man ang South Korea, kag ika-37 ang Vietnam. Nagapabilin ang pagpanguna o nagapabilin nga nagapanguna ang Olympic champion nga USA, ginasundan sang Spain, kag ika-3 ang Germany. Kag sa ato naman Balitang Entertainment. Sa aton Balitang Showbiz, ginkumpirmar sang bana ni Rufa May Quinto nga si Trevor Magallanes. Ngayara na sila sang proseso sang aktres sa pagtapos sang ilawalo katuig nga pag-updanay. Ini ang ginanunsyo ni Magallanes sa iya nga Instagram stories. Ang huring-huring nga pagbulaganay sang duwa ang nagsugod sa nakaligad nga si Manas ang nagpost ang screenshot. Si Magallanes ang ginaaligar conversations nila ni Quinto sa Instagram. Sa rin makitaan nga ang mga ini ang nag-aba-isay. Samtang bisan nga wala maghatag sa iya komento si Quinto, nagpost ini sa makaligad lang sa nga picture sa iya nga Instagram account nga may caption nga kaya pa. Ang postman siniyang kasunod sang balita, naging pasakaan ni sang 14 counts sang violation of Securities Regulation Code Section 8. May kang tanan sa issue sang Dermacare sa rin involve ang pagka-aresto sang aktresa nga si Neri Miranda. November 2016 sang nagpakasal sanday Quinto kag Magallanes. Kay Rufa May Quinto, go lang ng go, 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 go. Saylo naman kita sa aton nagapanguna nga Balitang Extra Special. Balitang Extra Special. Balitang Extra Special.
Ginaimbestigaran karon angot sa financial fraud ang mag-asawa sa Austria nga nagpakasal kang nag-divorce ang 12 ka beses sa sulod sang 43 ka tuig. Ginausisa sa mga pulis sa Vienna, Austria ang pinasahi nga kaso sa mag-asawa nga nagpakasal. Kag pagkatapos nag-divorce ng 12 ka beses sa sulod sang 43 ka tuig, agud makapaminta sang legal loopholes, agud niya makabaton sang dako nga kantidad sang kwarta. Ginadugahan o kung ginadudahan nga ang mga kung ang mag-asawa ang nagasugtanay nga magpakasal ka mag-divorce. Agud makabaton ang babayi sa 27,000 euros nga severance pay nga ginhatag sa iya matapos nga magtaliwan ang yauna nga bana sa tuig 1981. Ginapangin-posta nila ang kasuguan nga nagapahugot sa pagbaton sang severance pay ang babayi basta nagapabilin ini nga hindi kasado. Kada duha ka tuig kag tunga na kon kada duha ka tuig kag tunga nagabaton siya sa annual pension sa iya nagtaliwan nga bana kabangdanan nga kada 3 ka tuig nagadivorce sila sa iya kaduha nga bana kag matapos o kung matapos makuha ang iya severance pay liwat naman sila nga magpakasal kag ginahimo nila ini sa 12 ka beses sa sulod sang 43 ka tuig. Kaya mo na kaki-5 Ron. Bo, Diyos ko, hindi na pagputang sa Rimalaso ngayong boss damdag para lang sa kwarta ka K5 Kim. Kay ti, kundri na way kundris Pilipinas sa K5 Kim, do wala gid sang lain nato na kay tanda man mga politiko, hindi man na sila makawatan sang mga pumuluyo. Mo na nga pamaagi K5 Kim. Pero mo nag-take advantage sila since nga may polisiya sila dito. Na amo na nga may tag nga kwarta kaki 5 aron. Yes, pero ano ayan no, do katalaka managurong sitwasyon niya kasal bulag, same process kaki 5 aron. Yes, mo kani kay ti ilan ni grabe si Pigados da sa may Euro to bla o kon sa may Europe pala kay 5 Kim. Tabalitig na gusto na kay 5 Kim nga take advantage nila. Duwa man na mo gina-take advantage sila para makagain sila sang kwarta. O kon kaki 5 Kim, may kakonsyaba sila agud niya mapuslan nila ang ining gahom sa polisiya sa ilang gobyerno dito kaki 5 Kim. Amugid. Good morning kay Ma'am Novian Bahade. May dayad nga aga si Ma'am Novian Bahade. Adra sa may Lapuz. Ma'am Mamayat Sapio. Good morning. Adra sa may Banwasang Tigbawan. Sir Benny Hermano. Sir Benz, good morning. Adra sa may dinagani si Sir nga Haro. MH ka sir no? Ma'am Beng Beng Vivian Pagtulunan. Blessed Sunday morning. God bless po sa inyo from Barangay Manit, Talipapa, Pasisri. Tristan Wyatt V. Gulay. Kay Divine Grace Laanan. Kay Sir Jesse James Garvillas. Good morning, kapitan nyo mga ka-K5. Kay mabasket na dayon sa Mansaya Lapus. Hay lang dala kay Jet Jet, Rekabar. Bugtaw na brad, mabasket na takag magpabalhas. Pabalhas. Marami man ang kada Domingo gataktak ang balhas naton. Kay Edmil Palma Nonoy, mga ka-K5, good morning. Happy listening from Barangay Hagimitan, Pasi. El Samu Palma, good morning sa tanan niya Pasinhon. Jose Candaso Jr. Shoutout lang dira sa may Candaso family sa Barangay Balabag Pavia. Kung Balabag Pavia, Belaong Ana Marie, nagapamati o kaga nagatanaw man sa may Villa. Kay Ma'am Nerissa Bastan Kabasawan, good morning from Kalumpang sa Distrito Sang Molo. Kay Chenny Liano Jimenez. Kay Sir Joel Salmentar Delfin Flores, good morning, pamati from Barangay Malitbog, Ilawod, Bingawan, Iloilo. Okay, 5 Ron, may mga talamyangon ikaw dira. Ginatamyo naton ang pumuluyo dira sang sitio Barangay Taslan, San Joaquin, Iloilo. Sa mga Navaluna family, kay anti sayong naragatutok sa aton si Tiyay Buena, dira man nagatanaw man sa aton karga pamati, mga Nolino family dira mga Balinas family, kanday anti Dudong
no? Ang tidudong simula bata nagapamati man sa aton sa side naman dira sa may barangay San Isidro Haro, nagatutok man dira sa aton. Mga taga-barangay kasing-kasing San Pedro Molo, kag mga taga-barangay Katilingbad Mono, Hilabinagan City, Yoy Ramon Andrade, nagatutok man sa aton. Si Bots Florentino nagatanaw man, kag sa Bugos nga pumuno sa barangay Katilingbad Molo, mayong agagin sa inyo. Shoutout lang dira kay Ma'am Rachel Umalay. Morning shoutout lang dira sa Pototan kay Nanay Merlinda. Mother ni ano no? K5 Ray Umalay. Si Ma'am Merlinda. Dira sa may ano gani sila nga barangay sa may Pototan. Blessed Sunday morning kay Ma'am Bings PSG, Ma'am Bibing, Ma'am Nadeline Shautong, Ma'am Asun Pineda, Ma'am Laura Sumagaysay, Ma'am Cheryl Mimi Lapating Branya, Ma'am Rose Vic Pedroso Branya Talanon, Ma'am Raquel Gubatanga, Ma'am Maika May Benedicto. K5 Ron, ikaw, how do you celebrate Christmas K5 Aaron? Or tawag na, ano ba lang mga gusto mo nga himuon sa tion sang Christmas season? Ako niya, kay ti, like, may mga comparison ako, abi. Kay ti, lain ang siyang as teenager, kay subong nga ti, do, ano na, do, hindi mo sila nga tigulang, do, tama-tama, do, natapakad to. Pero tikon sa unaya, bata ka pa, do, way pa blan ma-mature ka din mo nga paminsaron, kaya mo na yung kalibot ka, ga-celebrate ka kang, ano da, pag patak sa alas 12, ka sa balay mo, tapos pagkadalayon niya, talagang sa oras, makagahon na, tigalibot ka with your friends, tigabanding ka dito. Asa mo na, kung mga DC ka pa lang. Pero pag abot sa subong nga mga 20 hon ka na, 20 hon na imo edad, nagamat-amat na bag-o. Ambot silingon, gina-celebrate ko nga kon nga Christmas, ko po ng pamilya, dira na lang gidya sa balay. Na gusto mo na lang gidya blasang malinong, matawhay, kag wala blasang sabat, kay 5 Kim. Gusto mo na nagidya pag-count na pag 12 midnight tabi okay kang kaon gamay tapos kaon dira ka na lang sa balay at sa mula na kaki 5 Kim do kapag na blaki do na feel mo nga kakapoy na ni maglibot o kakapoy na gid mag-unlike sa una nga do makalumbayag kita freely do subong do lain na gid ginapakita sa nawas naton do ginaprioritize na ang kaninong sa aton nya kabuhi kaki 5 Kim. Kaya namin man na it's time no nga mag-ulop danay upod ang mga pakaisahan mo, gatingob-tingob ka mo, mga utod mo dira, magbanding upod sa family lang ga Kim sa 25. Diba sang una, kaki 5 araw, have you experience? Nga tawag na, nga tungod niyang wala ka mo sang handa, nga natulog mo na lang. Kagi ka na? Or wala? Wala pa man? Or gapga kaon man sa tupad, balay lang yung kaso, wala handa. Adya kay ti, ano man mo, kaki 5 Kim, ti ako bisan sa una, bisan diin lang kami, kay ti sa isa ka barangay abi, ti ara kitang bugkos na ko dyan pamilya. Ti bisan kun wala ti yung handa, isa, dito kami sa piya kaki 5 Kim. Alam mo nang gaugyo ng amon yung pamilya, kung nagutom ang isa, ginabuligan, ginagaan, para everybody happy. Amo na siya. Insakto gyud. Nagsubong kaki 5 Aaron, good morning kay Sir Bonnie. Sir Bonifacio Somblingo. Manang Bonnie, kamusta ang buhay-buhay? Sa dyan restaurant ka no sa Pasay City. Sa syudad ng Pasay, Sir Bonnie, ha? Yes. May kanan, anada si Manang Bonnie. Naidaman ta kay Manang Bonnie, ba? Dugay ka mo wala kita ay. Kapikapin ang tada sonong, Okay, Sir Bonnie Somblingo. Kay Ma'am Maika May Benedicto, good morning. Kaya mo na kaki 5 Aaron, kung nahatagan ikaw sang regalo, sang isa ka tao subong, dapat nga pasalamatan mo na, whether baratohon man na or mahal, ito wag na ang barato na, for example, hatagan niya kasang balor 200 pesos. Ito sa mga, antawag na, sa mga minimum wage earners, 2 na nila ka oras or 4 ka oras, 3 ka oras, 5 ka oras na nila nga ubra kaki 5 Aaron para lang makuha ang amo na nga amount. Nabila ka K5 Ron? Yes, sa K5 Kim. Nag-ano K5 Kim. Nag-support ako sa relo. Nag-support ako sa relo, daw, nag-support ko daw more than 10 mga relo. Sari-sari nga mga disenyo kay K5 Kim. Doon bila mo lang to, tapos nag-sale siya. Naging pakyaman ni Maninay mo.
Kay Team may sa extra kwarta. Here's namin abi ka K5 Kim para sa akon. Magiging regalo ko itong mga relo para sa mga paskodob lang nga abyan sa una nga wala bala nagbaya sa imo. Sampigado ka pa. Kaya tikin sa portarang kanina, tub-tub nga ti, arin na kita dire. Putugin hatag ko silang relo kay K5. Barato man lang siya. Pero grabe ang kalipay sa isa katawo nga kabalo siya. Nga ang amount siyang amuna nga bagay nga barato lang. Pero ang kaya kalipay kay ang iyang yuhom, facial expression, bala tsago niya K5 Kim. Though, hindi bala mapantayan. No nalipay ka bala, na-overwhelm ka bala. Tapos masali ka, ang barato man ni pro. Nga nalipay gid sila yaman. Daw mo na bala ka K5 Kim. It's the thought that matters. Kagang thought ba lang nga nadumduman kasang tao. Nga, Yes. despite sa kasakuon, despite sa damo man sila responsibilidad, sulod ka man sa paminsaro nila nga hatagan sang regalo. Yes. Make you feel special. So, ang matamat na bakal dira sang spaghetti. Mo ka na K5 Kim. Kung wala ka na gid oras siya, munuhalan ko bakla naka wall clock. Ano nga wall clock ang ang dako-dako, pa square, rectangle, or circle. Pwede man tapos may design niya Mr. Bean sa sulod. Hoy! Ay, para happy ka. Kaya naman niya nagpa-heart. Pwede man? Para mayara man nga daw sign balaga sign nga permi masulod ng kwarta sa imo para hindi ka maputo. Para swertihon ka la gagi. Pero kabay pa, swerte lang. Swerte tawag na dako gid pagpasalamat naton no nga we survive ang amo ni nga tuig. Ikaw ka K5 aron, may dako nga tawag na may mga challenges ka man nga na experience subong nga tuig. Kag ano ang lesson learned mo subong nga 2024? Yes, ang na-lesson ko subong 2024 sa K5 Kim. Ang bilog nga tuig ang mga trials di maka challenges hindi siya hindi siya upang sa aton kag baling isa ni siya ka ginkabi ko ka K5 Kim nga nga inspiration agod mangin mabaskog sa kung ano ang ginaposes ko sa subong ka K5 Kim. To kanami lang kanang K5 Kim though ang mga challenges bala subong ka tuig do na organize. Do na organize. Tapos ma-surprise ka lang nga sa sobra mo ka pangabudlay may maambot ni sa katao nga mangintulay sa imo gusto nga balabot sa kabuhi ka K5 Kim. Pero mo na gani ka K5 Kim, way ko gani nag-expect kadi ka ba sulod ko gani sa media industry abi mo. Pero amo na gani basta nga ginasiling nila kung anong gusto himuon himua lang. No, inugay paminsar sang malain nga outcome sang imong insulod, di ko magpaminsar sang kadelikado. Kahit nga ko niya mindset abi ka K5 Kim. Gin paminsar ko na lang gid paano ko malabot ang ako nandom, paano ko malampuwasan ang inang adlaw, paano ko makasurvive sa among nga pagtilaw. Wala ko paminsar K5 Kim nga what if hindi ko kaya ni, what if mano ko? Paano bi mamo na ning dangtan ko bi kung padayunan ko ni. So tani why ka K5 Kim? Why ko gin padaog ang ako nga thought nga dira ka dayon sa resulta sang outcome. Gen pa daw kung ako niya paminsaron sa resulta na nga manami gali ang imong nga padulungan kung ginabaid ka sa parte sa masakit ka mga pagtilaw ka K5 Kim. Para ka sa mga masakit. Yes, dira ang namit sa masakit. Nga mga leksyon. Ang mga leksyon sa kabuhi. Ang leksyon, ining manamit kag masakit, nga leksyon sang kabuhi. Higit lamang sa istorya. Ka K5 araw. Ka K5 Kim. Good morning sa kay Sir Fred Pasgala de Ocampo. Kay Ma'am Luna Mondido. Merry Christmas mga ka K5. Good morning sa team officers and members ng K5 Fans Club. Merry Christmas sa tanan. Sa Malitbog Ilaya Bingawan kay Sir Mark Angelo Lilia. Mga ka-K5, ginakabos na kita sa tiyempo para 6:56 in the morning. Nakaupod natin sa Master Control si ka-K5 Lawrence Espeja Suliman, dira sa Pasay City, ka-K5 Von Sapio, and of course, dira sa may Sara, si ka-K5 Ivan Carl de Duro. Ka-K5 Kuya AJ sa K3 News FM Yagaw, K3 News FM Leganes, si Kuya George, and Kuya Japoy sa K3 News FM Kalino. Kaliwat kami ang inyo nakaupod. Ako ang inyo ka K5, ako ang inyo alagad, ako si ka K5 Kim Montaño Kaluyo. Kaga ko naman si ka K5 Aaron Refoyo. Para sa kampyon nga balita,
serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang himpilan na